sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kamusta naman mga pinalanggan naton ng mga tagpalamati? Malipayon nga Lunes. Nga adlaw para sa inyo tonight. Ay man pagpangamusta kay first day of the week sa mga nagatrabaho, di ba? Kamusta lang dira sa inyo? And of course, sa aton man ng mga senior citizens sa mga ara sa ilatag sa kapuluyan, ang aton man pagpangamusta sa inyo. So welcome sa This Is My Life. Karon yung adlaw Lunes, Setyembre 13, tuig 2021. Ang pagpangamusta ni Tita sa inyo kahapon, ano ang inyo nahimo sa inyo mga lola kag lolo tungod ano gayambal ni Tita last Saturday, Grandparents Day sa Domingo nga adlaw. Bisan sa gamay lang sa-utan nyo lang dira mga apo, sa-utan nyo si Lola, si Lolo ninyo. Malipay na sila, di ba? Okay lang, relax lang ka mo dira mga senior citizens naton. Kag siyempre sa mga kauturan naton dira nga nagkapanyaga na, kag nag-relax-relax sa ilan hamtangan, nagasulusan, di ka nagayong-yuhom. Upag kita kay Tita Wilma nga magatinguha nga yuhom kita. Tugtugtak na alas 13 niya nga po nga ating pag-up-up na dito sa This Is My Life sa inyo mga radio. 684 kHz kita. Kada adaman sa mga nag-online via Facebook Live. Kamusta ka mo dira? Dira Action Radio Bacolod 684. Kag upod man natin sa YouTube, Action Radio Bacolod This Is My Life. Hi, and hello para sa inyo. Kag sa mga nag-upod man sa aton sa website. Pero pwede man ka mo dira sa ali-ali sa mga nagakatabo sa aton palibot diri sa Dakbayn Washington Bacolod Province sa Negros Occidental. Sa Bugos ng Western Visayas, mga dalag ko nga mga balita is nakita ninyo. Ano po sa Bugos man nga pungsod. Dalag ko nga mga balita sa bilog ng kalibutan. Pwede lang kamo direct log-in sa www.actionradio.com.ph Kaya dira, saan hambalin na ito, may transistor radio man dira. Click nyo lang, sinugtun nyo lang na, batian nyo naman sa dito, update na kita. Okay? So, relax lang ka mo dira, kay karon nga hapon, mo siling ko nga makayuhom kita tungod, dinastiko, nagbabay na sa aton, nagpalayo na siya sa Pilipinas, pero ibaluon ka naman karon namin nga aton simpo kaina nga ang gulpi lang manalipit ang mag-una na. Although nga may pagalugalong tugtuman magalumang, hindi na ka natawit masinala, kung itiguloy na ni, that's why. Nga, di naman sinargi din na ni Tito Wilma, kaya napahanungtong naton ka mo. Nga naman, ay, kinahanglan na maghalong gid. Kaya sa pagkambyus ang klima, ang trangkaso, hilanat, sipon, kag obo, mga anak sa ngambal na naton. Halong-halong gid, kaya ba masalaan gani ka mo, na? Kaya nga, abong, hindi gid malikawan. Ang halong-halong naton nga ginapanumdong sa inyo adlaw-adlaw nga tanan, why gani makapugong sa pagtaas ng local cases, di ba? Sa Delta variant, di ba? Kinahanglan mo hinuukon. Pahamo ka na abla. Imbis nga makapaliwaliwang iba naton nga mga tagpalamati, hindi na lang anay kung hindi man ang importante nga magwa dira para nga makabuli kita sa paggarasining na pangatubang naton sa karon nga COVID-19 ining pandemic, especially sa ka-variant ng Delta variant. Kaya diri sa itong sa Dakbanuasan Bacolod, nagsaka ang kaso. Imbis na sa nagliging ng simana, duha lang ka-digit, may sobre 30, sobre 50, 60, abaw, pagka-weekend, tuminbuok, sobra 100, and then kahapon 100. Pati na sa probinsya sa Negros Occidental. Diba sa probinsya sa Iloilo man, sobra, Lepas kita tahu, sige 200 or 300 something. Na sa probinsya sa Iloilo, kaya naman sa Dakbanuas sa alang, or sa syudad sa Iloilo, 100 plus man ang kaso nila sa COVID-19. Inaiadlaw-adlaw ha. Kaya actually, yung sa akin sa ni-update, may ara mo, nagsaka yung kaso sa Delta variant.
kag suno man sa mga expert naton, especially ang nagapatigyan sa mga research, sa survey, may posibilidad nga magasaka adlaw-adlaw ang kaso sa COVID-19 nga magalabot sa 30 niya kada adlaw. Ina na ina foresee nga daan na kay ti makita nila ang sitwasyon na ang mga rason behind sila. Kada mas subo-subo pagid kay ti bawo nano man. No? Hindi kay ti tawag din halug-halugan na di ang mga quarantine status si makahulag ng tanan. Saka naman ang presyo sa mga produkto sa langis. Panghay-hay naman ada sila, especially nga itong mga motorista. Kaya pasipulatan man natin ang ating sa showbiz industry karon na natungod kay John Arcela, Arcela o Arcelia. Kay kabalo kita nga ginhatagan siya award mo, nagdaog siya as Best Actor. Di ba tawag sa Venice Film Festival, isa ina ka international award. Pero ang iyang award nga nabaton sa iya ginahalad para kay sino hibaluon naton ina karon. Kag isa man ka sulat ang basahon ni Tito Wilma sa sininga hapon, kanat mo pangabuhi sa mag-asawa ko. Natungod din sa mag-asawa nang yung problema para sa bana hibaluon man naton ina. Kag ang ato naman for your information sa ating FYI portion, wakal din ni wakal gigatawe tupiko na kag si subong niya kabalugid ka bisan mi ka makadto damo pinya, di ba? Damo pinya mo naman ang aton na mamunuhan karon. Ano naman ang ma-share ni tawe about sa pinya, ba? Pineapple, pineapple, paamo ka na. Kag ang ato naman nga horoscope. So bantay ninyo inyo tayo sa kasong fine so sino man nga hapon. Relax lang ka modera. Okay? Para na iya sa aton horoscope. Gamay man nga pasiblat although nga naghahatag din man from time to time isang weather update diri sa aton sa Action Radio pero kinahanglan gid man aton man li-li-liun para sa tanan-tanan diyan. Kag kabalo kita nga wala na si Julina, nag-exit naman si Kiko, ano naman ang nagatuga pang pagtulog-taliti, pagulan-ulan, pagulugalong sa iton. Amo ni Southwest Monsoon. Southwest Monsoon or habagat kag ang ITZZ or Intertropical Convergence Zone, amo inang pabatyag sa aton karon nga adlaw Lunes. Kag amo ang mga rason sa pagtupa sa mga pagulan-ulan sa madamo nga lugar sa pungsod suno man sa pag-asa. May mga magalumon nga kalangitan, nakit ng lapta-lapta nga pagpanaliti, panalang sa pagtupas ang ulan kag pagpanaguob, inatungod sa monsoon kag ITZZ. Sa Bahinsang, Ilocos Region, sa Mimaropa, Zamboanga Peninsula, sa Bangsamoro, Subuman sa Batanes, sa Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Abra kag Benguet. Mga lugar nga ginapanumduman nga halong-halong kay sa mabatong sa mabastong ng mga pag-ulan, pagbubus ang ulan, posibilidad man baha-baha. Diba? ITZZ naman, so sa pag-asa, amo iya ang makaresulta sa mabastong nga dapyas ang hangin sa nabagat man na sidlangan, magkadto sa amin nakatundan. Okay, ibang sa itong pungsod, takip naman kita dira iya, may pagulugalom, tugtumagalumon nga kalangitan, panalagsaman nga pagpulo panalitri, ulan-ulan. Sa pila ka bahin na tungod man sa monsoon, kag localized thunderstorms. Samtang padayon man di sa nagapagawa na sa Philippine Area of Responsibility natong si Kiko or si Chansu, di ba? Si Chansu, amo nang international name ni Kiko. Gina-monitor siya sa gihapon sa pag-asa. Kag sa Western Visayas, as mentioned ni Tita Wela, dala na dirang atong probinsya sa Negros Occidental Kishirig ng Bacolod, galumon, nila kalangitan, lapta-lapta man yung mga pag-ulan tungod sa South, West Monsoon, kag localized thunderstorms. Ang aton hangin nga mabatyagahan, mahinay, tugtog kasaranga naman nga dapyas ng hangin, halinsa na bagat na nasidlangan, akadto sa nabagat man,
sa bugos ng iso sang Lagos. Bye-bye yung tabo, doon na kanami. No? Makanay. Tugtog kasarangan naman ang pagbakya sa mga balod sa atong kadagatan. Ang taom, sininga hapon, alas 3:18. Alas 3:18 sininga hapon, kay hunas, halin kainas ang aga, alas 9:26. Si Haring Adlaw, ara kainaman, na nagsinaaw ng kalibutan, kag nagbutlak siya, alas 5:34, kag magatunod naman ka na alas 5:46. Kag magluto ang temperatura nato nga mabatyagan subong, kaya ang temperature range sa bugos ng isla is from 26 to 33 degrees Celsius. May araman nga galabay nga mabugnaw nga itong nga mabatyagan nga dapyos ng hangin. May araman nga daw mapaang-paang. So far, subong mga 30 degrees Celsius ang atong temperatura. So, ina nga itong weather update nga nadulong sa inyo sa siniiya nga Sion. Katuang kaiban pa naton nga update ana tungod sining pandemic nga aton ginapangatubang hindi kay aton mga local experts. May ginmention sila na tungod sining mga kaso sang Delta variant na isa ini ka variant ng COVID-19 ang Delta. Ara naman kay ginatos gatos na naman hindi lang when we say ginatos hindi mga isa lang na kagatos pero magsinta ginatos gatos buti nga masobra sa isang gatos or pila ka gatos na ang nadugang. Nga kadamuon sang nalatnan dali lang ginagkatol naman tutunan ko. Nadugangan pagid ang mga nalatnan sini makalalaton nga Delta variant sang coronavirus or COVID-19. Amo ina gibase ina sa latest record gin pagwa sang local authority, no? 640 kabag nga Delta variant cases ang gin-report sa Department of Health na sa UP Philippine Genome Center kag UP National Institute of Health sa bag-o nga batch sa genome sequencing nga ginpagwa karon nga adlaw dito. Sa local nga data, sa total, Tita Wilma, sa kabugusan na, sa total nga Delta variant cases, sila na subong 2,708. Suno sa DOH, sa GH, kag NIH, sinigila nga aga. Ang breakdown da sa mga bago nga Delta variant, may 584 ka mga local cases. Returning OFW, no? Mga nagbalik yan nga mga overseas Filipino workers na itong 52. May ara, pag na-verify nga apat. Pag abot naman sa mga local cases, ano mga nagapanguna, tawi nga mga wala ka dito, Western Visayas, why din man ta nagapanguna, pasalamatan ta naman lang na, ano? Kaya bisan nga makahalalit, makalalaton, no? Ang Alpha variant, una na naging hambalanay ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nga 60% mas nga makalalaton iya pagid ang Delta variant compared sa Alpha. Si August 31 man sa madumduman ta sang announcement ng World Health Organization at WHO nga ang Delta variant amo ang pinakadominante nga COVID-19 variant of concern, no? Sa mga bag-o nga transmission diri sa Pilipinas. Kaya amo na nga hindi ta mag-ungtad sa paghahalong. May ara palibot pa kan hindi na panghilanat mo, hindi na pangtrangkaso. So that's why isa sa mga rason nga nagaka-short o kung yes, nagakadulaan pa sang bulong sa trangkaso, bulong sa hilanat, sipon, ubo, palanakit-lawas, sa man ang aton mga palangga, ang mga tagpalamati na hadlok, especially ang mga kabataan subong. Sulit-sulitong ginalititawa yan. Pero hambal gani ini sang Octa Research Group, sila nila gani kahapon, no? Posible angkon sang record ang Pilipinas sang 30,000 kabag-o nga kaso sang COVID-19 sa sulod ng isa ka adlaw. Dako ang posibilidad dira suno sa Octa, ha? Kaya hambal nila ara sa 14% ang average growth rate o kung kada sigon sang pagdamo sang kaso, na ina nagakahulugan nga kada semana nagasaka 14% ang mga kaso sang COVID-19. Kaya subong ano gani ara na sa average, ang average is 20,000 sa mga nagabalatian kada adlaw o matapikan
malatnan no sining COVID-19. Siling ni Dr. Guido David nga mo ang research fellow, siling niya it is very possible na makita naton, makitaan naton ang 30,000 sa mga kaso antes matapos ang bulan kada adlaw. Sakon mo na. Kaya ang sakugin lang mahambal. Ara, na kay ang klase, nagbukas na, nagsugod na. Pasalamat kita blended learning, bisan paano, no? Ma-proteksyonan pa natin mga kabataan. Pero may mga kabataan, hindi na nagakadto sa eskwelahan. So, ginikanan, panumdum lang para sa ila. Remind lang sa ila sa mga health protocols, no? Kaya sinera man mga school subong nga ginbuksan, kaya may ginapatigay yun nga limited face-to-face classes sa mga medical school, kasi mga medical courses, related courses, ang gin-allow mo nga maka-operate, diba? Remind lang dito sa mga kabataan, sa kabalugid sa may mga salaway ng mga kabataan. So, as ginikanan, hindi kita mag-untat sa pag-remind sa ila, mga anak, abi magpamati, man, paamo, kanya pala. Amo ganagin man ang realidad, Tita Wilma, di ba? Kabaluko mga nanay, tatay, nasaligan sa balay para sa mga kabataan. So, this is for today. Kaya nag-umpisa na ang klase, di ba? Nag-umpisa na ang klase sa atong mga kabataan from kindergarten to high school. Kaya college yan, naman na. Ang iba niyang public school yung nakasugod na sa nagliligid pa kasi man ang public school din. But so far, siling sa aton nga Deputy Secretary, si Briones, matawhay man suno sa iya, yung tugtos ang klase. Tawhay kasi wala kabataan sa kulahan mo, pero masako ang mga teachers. Of course, sa pag-distribute sa mga modules sa mga ginikanan. Isa mga kabataan nga doon, dalagko na ya kagawa sa ligan, sila na merkato sa school. Ang masubo lang din nga balita para sa aton is ang mga drivers naton kay nga may ara naman duga nga presyo sa nga mga produkto sa langis buwan Martes Setyembre 14 kag amo na ini ikatatlo nga sunod nga semana nga pagpasaka nila sa presyo sa petrolyo. Pila sa gasolina, Tita Wilma? Sa gasolina 30 tugtog 40 centimos kada litro, sa diesel 25 tugtog 35 centimos kada litro. Sa kerosene, 10 tugtog 20 centimos kada litro. Iniba lang ang kerosene, ining gas sa mga kauturan na nagagamit sa gas sa ilabalay. May nakita pa ka mga gas sa Tiangge, pamo ka muna balao. Why na, no? Wala na kaya nga, mabakal ka mo pulo ka pisos, ahay. Gamay-gamay, jutay-jutay. Kasi tagpila na bala ang litro sa magbakal sang gas sa gasoline station, 40 pesos, sinadugangan pag gini, ang naga-retail, wala na nagabakal, wala na nagabalidya Sa mga nagagamit sang uling, ano na lang, ila ko nung ginagamit, plastic. Ilang mga plastic, mga used nga plastic, amo na lang ng ila ginapaamak para nga magbaga ang uling. Ay nga mga anak ko. Ay, kan kung tanabi, okay, madumduman man si Biyernes. Biyernes, sorry. Martes nagligan man nga si Mana, di ba? Masakit-sakit man sa taludtod sa mga driver pero we don't have any choice, diba? Okay lang na daw pasiplatan pa atong sa showbiz industry, gamay nga chika, kabalo naman kita kung sino si Jan Arcilia, di ba? Amo man ni siya ang nagdala sa role ni General Luna, di dala sa mga damo man ni award siya nga nabaton, nami man ni siya magkanta, di ba? Karo do ara man na siya sa kabuangan yung long time teleserye kung gabi, di ba la? Si Jan Arcilia, so happy gid siya. Nakakuha siya award as Best Actor sa Venice Film Festival. Kasi lang niya nga, iya gid ginakala nga mga award sa mga napatay nga mga kapamilya sa COVID-19. Ang iya nadagaan nga award. Kaya kabaluman kita isa ini siya sa casting long running teleserye kada gabi. Mention ta na lang okay lang. Probinsyano. Nga subong ano gani, maporti gid ang director kag writer maghimo. Despite nga quarantine ang tanan nga ka, nataod-taod lang ang mga pag-recall pero mo ang story. Naka na mayo man, ha? Masiling bala nga about
ay extended pagid. Extended pagid ang quarantine sa ibang nga sa nga mga telesan matapos ang ilang reswabbing last Saturday. Nay. Ay ho. Kaya nga may ara sa result, manghayhay naman ang mga fans kanila sunod sa sini nga may pila ka mga nag-positive gihapon sunod sa iya sa source. Pero since lain-lain ang ilang sini mga hotel nga sabihin sila na quarantine, as in 5 to 6 hotels being occupied nila dito sa Ilocos, sa mga hotel nga negative ang bilog na cast kag sa staff plus pagit sang staff sa hotel, bisan paano sige man ang ila sanitating. So naman sa report, may mga hotel nga may nag-positive. Reswabbing uli ina next week. Pag okay na, amo naman ang pag-resume sa taping sa mga teleserye. Kay strict ko na ang local government sa Ilocos mo na ganitanan nga protocol ginasunod Manila. Siling ni Jan Arcilia nga isa nalakip man siya sa mga nalakin dito sa sa Ilocos nga wala kami mahimo kundi magsunod sa protocol sa nga lugar, pero siling niya in case na mag-positive after a week, posible mag-pull out na dito ang taping sa mga teleserye. Kaya bisan almost 2 weeks na naka-quarantine, pagyapon, ginatutukan gihapon sa mga tumalanaw sa telebisyon. Kasi tuon man yan. Pero sa liwat, ang hambal ni Jan Arcilia, happy gid siya. Happy gid siya sa nangyayon resulta sa iya pelikula. Okay. Sa di na siya napilian bilang Best Actor. Okay, Tita Wilma. Dos na Action Radio, Philippine Standard Time. Sa ito na nagdira mga kauturan sa inyo man pagkinanglan sa mga preska, kay mga matahong mga bulak, para sa inyo pagkinanglan personal, or para man sa inyo, Tita We, pagkinahanglan as in balang pwede ma-package. Gusto ninyo mag-decorar sa mga fresh flowers, aralan tawag bilang ninyo ang Johnny and Christine Flowers. Agapasang banwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Okay, Ate Simmer, greetings tayo na. Okay. Mayong hapon lang da. Melili Oligo. Yeah, bao happy gid si Melili Oligo. Ada man nag-upod sa itong live si hindi Melanie Robles Morales from US. Thank you. Good afternoon, daday. Stay safe lang kamo diretanan. Yes, kag upod man si Sir Melanie Uligo i-live ipamo ka na wala. Thank you, good sir. Eliezer Likayan, good PM. Alex Montesa, mayong hapon. Tita Wilma, mayong hapon sa inyo, Sir Alex. Gab na live sa Money Cafe, Tangob 24/7 monitoring kit. Tawi, please kindly greet sa ilan ni Ma'am Star Mayo with Doc McMayo sa Rochester, Minnesota, USA. Kag Ma'am Jinky Dialogdon na may damo gini salamat. Salamat gid sir. Feby Habagat, good afternoon. Tita paamo ka na. Paamo ka na kay paamo gid man mo na kay Didong Diding Alojamiento. Good afternoon, Action Wilma. Good afternoon kuno. Thank you gid. Kag magluwas na ito ada pagit sa na Melanie Calvas, good afternoon. Action Radio, Bacolod, Tita Wilma Sugaton, This Is My Life. Ma'am Melanie, good afternoon man. Mayong hapon, Tita Wilma, tamyaw ko, pamilya ko diri sa Pandanon, Silos, Murcia, kag sakon tiya Rubilin, Kunanan, Saldo, dira sa Bacolod. God bless po and more power to your program. And to the station, Action Radio Bacolod, madamo gini salamat. Jan Robert Kunanan, Saldo. Palihog tamyaw mo, Vanessa. Yes, dana to sir. Na araman ka po sa ito online. Sinde Rona Rihide Trava. Good afternoon. Tawe ga monitor kami din ni Tatay Ted. Belated happy birthday kay Ruchel Rihida Adlong. Wow. To Eric, thank you man. Good afternoon kay ni Misha requests. Ana Sinodo, Tita Wilma, mayong hapon. Happy Monday. Likewise, dear. Mayong hapon man. Ada man si Ma'am Lani Haromiano, may hapon tawe monitor lang ko. Salamat gid. Cathy Veer, may damo man nga salamat. Kag kay Ruchel Fulgencio Susana, may hapon titawe. Ari lang kami sa EMS, watching tawe. Mga pita sa MM's Bunny Cafe. Thank you, kid sir. Enjoy. Titawe. Happy Monday and good PM. Pamati naman kami diri sa Myceline Homes upod si Telma Igwico.
Lydia, Jennifer, kag upod man sila ni Marie Andring. Kag Marie Indring kag Marisali Hinulan Peronilla sa may Barangay Bata. And health, stay safe and healthy always. And God bless you and your family. Juvie Monares, thank you, kid. Good afternoon, man. Eddie Laos, good afternoon, Tita Wilma. Ariling Japon. Ariling Japon. Kami ni Nana Isabel ga monitor. Victoria City ka muna. Thank you, kid. Fernando Bongbong Narciso, kaupon man sa itong live. Salamat, kid. Annabelia Amoyot. Yes, Araman. Thank you. Thank you with sa heart. Okay. How malumina, mayong hapon, Miss We. Mayong hapon man sa imo. Nag-upon man siya sa aton live. Diraman sa Ramilo Village, Barangay Tangob. Yeah, Mrs. Alvarez. Kay Pamilya Rifuela. Dialagdon. Sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, kid. From Alex Montesa. Okay, balikan ko lang ng iba na itong greetings karon ha. Relax lang ka mo da. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. At ang aton sila. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual.
Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang basaon ni Tita Wilma sa karon nga hapon, ari diri siya paamo ka na bala. No, kagbana ang nagpadala sini sa aton. Nagapatawag siya kay Richard. Kag ang sulat ni Richard sa ato nagasiling, Dear Tita Wilma, kamusta na ikaw? Kabay nga mabasahan mo man ining akon ginpadala nga sitwasyon sa kabuhi kag problema na tungod sa akon pagpangabuhi. Ako gali si Richard, hindi ko man tuod nga ngalan, hindi ko man pag-mention ng among lugar, Tita Wilma. Natungod ini sa akon pagpangabuhi upod sa akong asawa. Sang una, dako pa ang akong income. Ginaako ko man, involved man ako akong kaisa, sa daw hindi namin nga pamaagi pa na magkita kwata. Pero ginuntat ko na. Bali pa yun kami nga nag-opdenize ang akon asawa. Kag matawhay ang amon panabuhi. Ang asawa ko, tita, tawga lang kay Brenda. 23 years old na siya. Wala kami bata. Ako, 40 years old. Si Brenda may gamay nga balaligyaan. Ginaupod namon ang amon income nga duwa. Pero tita, nag-abot ang panahon nga nakilala ko ang mahal nga Diyos. Kag ang akon hindi namin nga ginahimo, bayaan ko, kag gintalikda na. Nag-apply na lang ako sa ordinaryo nga obra. Isa ako ka-empleyado sa isa ka government office diri sa among lugar. Natalupangdan ko nga daw amo lang gid inang ginhalinan. Nga daw nagapasingit na lang. Permi si Brenda. Kay gamay na ang ginahatag ko nga kwarta. Si gamay na lang ang sweldo ko. Nag-abot ang tiun, Tita Wilma. Nga na-stroke ako. Na-paralyze ang tunga nga parte sang akong lawas. Subong nga pandemic pa naman, nabudlayan na gid ako. Untat na ako obra, kay hindi pa man ako regular. Kag ang jutay nga natipon namon, naubos man tungod sa akong sitwasyon. Sila nakabulan, Tita Wilma, nga nagaantos ako subong. Tungod ding bayaan ako sang asawa ko, kapihak sang akong sitwasyon. Pero wala ako nagdula sang paglaong. Tungod ara si Jesus sa akon. Abi mo ta, gintingwaan ko na makahulag para mabuligan ko ang akon kaugalingon. Ginkuha ako sa magulang ko nga babae. Kagbisan paano, nagabulig ako sa pagbantay sang ilatsindahan nga mag-asawa para hindi man ako mangin mabugat para sa ila. Bisan paano, Tita Wilma, bisan nabudlayan, nagatulo ang luha, pero nagapasalamat ako sa mahal nito. Kabudlay, kag masakit ang sitwasyon ko subong. Nagasulod man sa pensar ko, nga mag-decide man, kay wala man ako ulit yan. Palangga ko pa ang asawa ko. Pero wala na ako nagasalig nga balikan paniya ako.
isa na lang ang ginasaligan ko. Ang akon magulang nga babae. Kagang akon ginatuuhan sa kahitaasan. Tito Wilma, gintalabot ko ni sa imo ang akong sitwasyon kay gusto ko man pamatian. Ang imo opinion kag advice sa akon kahimtangan. Salamat kit. Stay safe sa imo and God bless. Richard. Hi. Richard, una-una, madamo gid nga salamat mayong hapon sa inyo. Nagadula-dula man ko kay ngaan, nagapinot man ang dughan ko sa sitwasyon mo. Maglahog ba lang kapalaran, no? Maglahog ang kapalaran, masakit. Pero amo na siling tawa, iman tamahimo, di? Wala tamahimo, kay nga, ginatakos man ta. Sa akong pagtanaw to, Richard, Ariel, kunya aging hatag ina sa mahal nga Diyos, sa imo, kay nakilala mo siya. Nakilala mo siya, kay nagpaninguha ka, nga manong balik sa iya, nagpaninguha ka nga mga manhing malapit ka sa iya. Amo na hambal ko bala nga, gusto mo hakton siya, gusto mo ara ka sa iya, gusto mo mangin malapit ka sa iya all the time, hinguon mo ang tanan ng mga maayo, ang mabudlay para sa imo, isakripisyo mo lamang ang makalapit ka sa iya. Pero amo nang hambal ni Tewe, the more nagapalapit ka sa iya, nagabugat, nagadako ang mga pagtilaw nga nagabot sa kabuhi. Ginatakos ka nga kung kaisa, tuwara ka na bala sa punto nga daw mag-give up ka na nga daw hindi mo na kaya, pero hindi ka dyan. Hindi ka dyan magbuhi sa iya. Tapit ka dyan. Kaya mabatsyagan mo, kag maangkon mo gid ang sabat sa ginapangamuyo mo sa iya. Sa last part ng imong sulat nga nagasulod sa tentar mo mag-suicide, mabaw daw matsag ko daw, maano man ko bala daw. Gusto ko magidi na. Kaya ato to Richard, ang kabuhi ta, importante ni mo, di ba? Ang kabuhi ta, yung pahulam yalang ni sa aton. Hindi ka man tuod gusto. Yung matawa ka di sa kalibutan ka maghagay inantos, di ba? Magsakripisyo, tanan ba't mo? Iya ina pagbuot. Kaya siya among nagtugas sa ato. Tandaan mo lang importante yung kabuhi. Yung pahulam yalang ini sa ato. Gani, samtang masarangan mo ang tanan, bisan ano pa kabudlay, bisan nagatululagay pang imo duha, kabudlay sa imo sitwasyon, iyo humuto. Kaghambala siya nga updi ako sa akong sitwasyon. Kay updan niya sa kabudlay kay ano ka, ka-experience siya, ka-stroke, nami, gani ka naninguha ikaw nga mahulag mo, although nga suno sa imo, katunga sa lawas mo, ang naapektuhan, pero naninguha ka nga makahulag kang makabangon, amo naman na. Gusto ko magibiki nga, ikaw ang amo na sitwasyon, ng iba nato nga mga kauturan nga, kumpleto pa kagulag, ginabatyag. Hindi ka ba lumanggulag para sa ila kaugalingon, para sa ila pamilya. Pero ikaw, bisan paano, nagatingwa ka nga mga mabuti. Go kaya, go kaya, updanay kita, na padayuno naton ini sa pihak ng pandemic, ang tanan. Hindi ka na misal sa mga malaing, mga dulong-dumon to Richard. Mga maayon na lang niya. Kaya kinahanglan magapadayon ang kabuhi, hindi nahatag niya sa aton. Magapadayon ang kabuhi, hindi paulam niya sa aton. Biliduhon ito. Damo ka pa mahihimo ng mga mapuslanon ng mga bagay. Nga handumon ka sa mga palangga mo sa kabuhi. Iupod mo ang asawa mo sa pagpangamunyo. Nga kung nalipayon siya sa iya ginhimo sa iya, salamat ka. Kaya kung ano nakapahalipay sa iya at hindi ka na makahatag, that's why hindi kalikdan mo siya. Pasalamat ka lang to. Pasalamatan mo na sa mahal ng Diyos. At least, nagkilala mo siya kung naibaluan mo kung hasta diin ang iya pag-unong kag pagpalangga sa iya.
Matwad kita kasi manang mo ara ihapon sa iha lang ang pagbulig sa iya. Padayon na lang ang imo ginisimo. Kaya importante na. Padayon na lang na ito. Ano man lang tadi sa kalibutan man, paamo ka na bla, na? Hindi ba Ma'am Elizabeth Malagkagamala? Ano man lang tadi sa kalibutan man, ginpahulam lang ni sa mahal ni Diyos sa ato ng atong kabuhigan, hindi ka magdula paglaom. Hindi na po pinsara nga masuicide ka. Ay na mga tao nga inaiya, ngalot po sa kalbo kay Mambay ko. Ang mga tao nga mga nag-suicide, ang ilang nga paminsaro na sa lamon ninyo. Mga makitid ng pensar. Ngayon, hindi na sila bala kapasangkat sa ila paminsan kung ano mga mahimo nila nga maayo para sa ila kaugalingon. Kundi nga tapuso na lang ila kabuti, hindi na nila masarangan ang problema nga nagabot sila kabuti. Hindi ni pagkatag sa aton kung ito masarangan. Manamala si naton. Di sa ano naging kabulay, ikaw na bato, paamo ka na lang na ibi lang, paugalan sa hindi na ko pagbuyi, ara lang kung yapon sa imo, paamo ka ba na, hindi ka to pagbuyan. Tuod din na. Kagsubong, Toto Richard, malawing naman ako nakabalanin ni Tita. Hindi mo yung pag-ikumparar ang kaugalingon mo. Hindi mo pag-ikumparar ang kaugalingon mo subong na sitwasyon mo, subong, sa sitwasyon mo sa una. Kaya the more nga paminsaron mo, ang kamahamungayaan ng katawa ay kagnami mga pangabuhi isang una, o put sa asawa mo, the more mo paging nababatyagan ang kasubo. Kag magsige sina, mag-ina, malabot ikaw sa punto nga, maluoy ka na sa kaugalingon mo, amo na nga makakonclude ka nga may pamapatay na lang to, ha? Hindi na. Pahiga na. Ihaboy na panog na kung may suba na pamo ka na. Pero totoo na yan, totoo Richard. Kaya kung ara ka lang niya sa iya, hindi, di tayo madulaan paglaom niya. Kaya talangga, di tayo sa mahal nga Diyos. Nami, anggig ko nga nakilala mo siya, nga amo nakapauntat sa hindi mo namin nga ginapanghimo. Pasalamat tigid sa iya. Kay wala mo gintadayon ina. Amo na bala ginasiling makuha mo sa makuha mo kung damo, ikaw manggad. Nga naangkon mo sa mapos nga paagi pero wala ka man naman relasyon sa iya kag wala ka man sa hinimuan nga mayo. O ano mo nang manggad niya? Paminsarong mo may buwas pa, hindi lang subong. Pero kung ano man ang ginakabuhi mo subong, make use of it. Himo ang tanan mo nga mahimo, kabiga nga ang subong adlaw pinaka the best nga adlaw sa akon kay buhi pa ko. Napakaswerte. Tama sa akong kaswerte subong adlaw kay ari pa ko. Tungod palangga ko ni manang ko, wala akong pabayaan. Pasalamat man ko sa bayaw ko, naging tapo po nila ako sa akong magunang. Sinuhaon mo ya, manong balik ang imo kusog, manong balik ang imo kapagsik, para liwat ikaw nga makatrabaho, bisan paano. Never mind sa asawa mo. Sana sa hindi ka maghupot sa kalain sang buot sa iya, or kaakid sa iya. Kundi inang kaakid ka kalain sang buot mo, ipangamuyo mo ina na, kabay naman ni malipayon siya. Nangin malipayon siya. Kaya nangin desisyon na pagpalayo sa inyo. Pangamuyo, kay gabayan ikaw sa mahal nga Diyos. Giyangan niya ikaw. Haksun niya ikaw sa kahintangan ng subong. Hindi ka niya pagpabayaan. Ara lang siya. Let's book 29 Action Radio Philippine Standard Time. Ina lang gid ang akon mabinag-binag sa imo sitwasyon. Magpakabakod ka. Salig ka sa iya. Hapos ka sa hugot sa iya. Ara lang na to. Antes na mapiyong ba? Mapiyong mata mo amo na. Kami Lord, natulog na ko. Love you, Lord. Good night, Lord. Salamat sa life. Hinatag mo sa akon the whole day. Pagkaga mo nagyapon. Lord, good morning. Bisan wala pang muklat ang matapinsan mo muklat ka na. Salamat naman sa kabuki. Hinatag mo. Salamat sa maayo kong katulungon. At tao ako. Tanan. Kung ano naman i-blessing mo sa akong, thank you. Kung ano naman yung matilawan ko subong adlaw, buligi ko nga ma-overcome ko tanan. Amo na nakasimple ng kabuhi ta. Pangin kontento kita. Sa aton kabuhi. Kaya mo nang kinahanglan aton subong. Okay, Tata Richard. Salamat gid. Sa iba naton dira nga mga kauturan kung kamumano ng istorya sa inyo kabuhi hindi ninyo malipatan. Katag sa inyo leksyon, hatag sa inyo problema, relasyon sa mag-asawa, relasyon sa mag-ululuton, mga friends, whatever. Hatag sa gusto ninyo pa ngayon sa
advice or opinion ni Tita Wilma, feel free. Sulat ina padala diri sa This Is My Life. Action Radio. DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Lukton Street, Bacolod City. If not, ara online, pwede kid, na, by, sa social media. Ari kita sa Facebook, sa atong Facebook Live. Pwede ninyo ma-search ang personal account ni Tita Wilma. Wilma Antopina Sugaton. Na pwede nyo na ma-send inyo istorya kay Tita We o problema. Mabaton ko na hindi na yan makita sa ibang Tita We na makabasa. Ha? Pwede kid. Kahit makuhaan pa na leksyon sa iba naton nga mga kauturan nga nag-upod man sa This Is My Life tag sa kahapon kag mahimo man nila bilang palahinandigan sa adlaw-adlaw. Especially may mga experience ninyo sa karon nga pandemic. Ha? Tanan-tanan kaya may nagihan sa sining pandemic kay mo, di ba? Okay, Tita We, go lang kita alas 2:31 na Action Radio Philippine Standard Time. Ato na nay Panyawan Liniment Oil, basta gani Panyawan Liniment Oil kung magbakal ka mangita ka gid tatak nga said Panyawan Liniment Oil. Sabat sa pagpalaman oil, kakapoy pagpananakit sa inyong kalawasan. Kakapoy, pagmukto sa inyong mga kaugatan, kag sa inyong mga joints. Kasi pa kung ikaw may arthritis, ito na rheuma. May ala pagid very, pagid tawe, barikos na plus with love with pressure. Nami, balabat siya gun. Kaya kapalanupsok with iyang duga sa sa nga manunggal or panyawan sa inyo sini mga kaugatan kag kaunoran na Panyawan or said Panyawan Liniment Oil, mabakaina natin sa nagkalain-lain ng mga drugstores dira sa inyong lugar, lain-lain man ng mga branches and sincere drugstore. Mabalik si Tita Wilma, pagkatapos man sa pila sa mga importante na mga commercial. Hello, my name is Ron Antriasian, and I've been a business development executive in the nutritional supplement industry. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe. Sige na. Ana Sinoro, good afternoon. Hi man ko nambal ni Ninslin Hanotado. Mayong hapon lang da. Na? Kay Connie Dormitorio, good PM. Tita Wilma, keep safe. God bless always. Salamat man. Martin Aliling. Ada man si Martin Aliling. Lani Rumian. Niya sa radyo ko kapamati. Kaya dula-dula signal wifi ko. Bado pa riyo man kay Tawe. Okay, karon lawagon ta kaon niya. Okay, Wilma. Elizabeth Malek, kamalay, good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless and more power. Ma'am, thank you. Gid. Aram siya ga upod sa aton live. Kagara man si Bone Sykes. Nini Kabatas, sa Kabatas family dito sa may Masulog. Kanlaon, mayong hapon lang dira sa inyo. Halong-halong man. Mercy Morden, Tita, gautod-utod sa radyo ang signal. Salamat, gid. Ay, sorry, gid na, no. Pasensya, gid, ha? Okay, try ko gid na nga, hindi na siya mautod. Bala, pamo ka na. Thank you, gid, Tito Wem, Sambal Sir Alex. Annabel Amuyot, good afternoon, Tito Wilma. Happy birthday. Wilma Inocencio Cabarles and Isabella, more birthdays to come. God bless. Thanks, Tito Wilma, and keep safe always. Kita ko kagina birthday niya. Pahamo ka na. Kay Wilma Cabarles, kaya ko da. Happy birthday sa imo, ana. Kag, dali lang gid balataw eh. Connie Dormitorio, mayong hapon man. Kag Kyle Mary Labanero, Annabella Amuyot, yes. Eboy Sarabia, salamat kay Jovi Monares. Salamat gid. Kag Ruchel Fulgencio Susana, Teds Villarma, Inday Blaza, ma'am, good afternoon man sa imo. Arian Grace Banguero Peligro, salamat man kay John Robert Kunanan Saldo, paamo ka na.
Salamat gida. Joel Ibakaw, kay Ofelia Buen Consejo Hansen, New PWDA Villamonte, mayong hapon, kay Amifel Ormando, Ronel Aguyong. Salamat Fernando. Sigfredo Inoslay Jr., kay Lormel Villano. Rochelle Turbella, salamat Turbella. No? Kay Shane Ruado, ni Michelle Rocas, kay Gina Aguirre, Bella Rendon. Salamat man kay Giener Gregas. Diding Maria Bella Rendon. Okay enough na lang na anay. Thank you, Gid. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulungon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Katuan na ito na nga itong for your information, alas 2:39 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang itong FYI sa sining hapon, di kabalugid kasi ng mga palakaong na pinya, managitnon ko anay. Hindi lang niya sila nga refreshing, kag-yummy ang pinya, pero siyempre nami manipampalose weight ang pinya, kag nami pagid ni siya, kay may pangontra ni siya iya sa mga may arthritis. Nasinimula natin samtang nagadugay, mas nga matunaan natin ang ka-importante sang healthy nga lawas or mapagros nga lawas, di ba? Tungod sa mga ginapang-share man natin nga kayo nga mahatag sa atong lawas. Kaya pas sa padayon sa karon nga paglapnag sang pandemic, di ba? Kinanglan ba natin maging mahinalungon kita? Kinanglan mahinalungon, kinanglan mapili man kita, mapili sa ano sa pagkaon naton. Kinanglan ginaiyang pagkaon naton, pilion naton ang gina-consume naton everyday, hindi lang sila nga ma-focus lang sa namit nga pagkaon. Tiyan mo pa ni subong ang ginahalungan naton, enjoy lang kita, pero without knowing nga mga ginakaong tagali ay makahalit na sa atong lawas. Okay? Pero angot man sina, di kabalugid kita, good fruit ang pinya, di ba? Luwas sa refreshing, kag manamit, ang sabor, kilalaman ini siya. Tamadamo, kilalaman siya nga nag-aangkon sa madamo nga benepisyo, nga dako ang mabulig sa itong lawas. Pareho sang ano, ang mga siling na ito nga full of nutrients ang pinya, di ba? Damo siya vitamins. Sa diin, ano mga vitamins ginaangkon niya ito? Vitamins A, vitamins K, ang mga K is potassium, di ba? Phosphorus, zinc, kag calcium. Ma-rich man siya ba? Rich. Buti nga nun mag-rich manggaranon, di ba? Rich or bugana siya sa vitamin C, kag manganese. Sa diin, ang pinya, makatag sa itong 76% sa nutrients na kinanglanon sa atong lawas everyday para nga magbastog man ang atong resistensya. Pati man ka muna, ako'y pati, ko sa pala kaon ko pinya mo. Pabatsyagan ko ginaya. Nami man siya na antioxidants. Hindi lamang mataas nga nutrients ang, hindi lamang mataas nga ang nutrient content nga ginaangkon sa pinya, nagaangkon man ini antioxidants. Ano nga antioxidants tawi? Ang flavonoid, kag phenolic acid. Ang antioxidants nga ang kinahanglanan sa atong lawas para nga maaway niya, mapasigbatuan naton ang epekto ng stress sa lawas naton, nga masami amo ang nagapahuyang, nagapaluya ang atong immune system. Di ba? Swerte ang stress, bisa takiyon ka sa stress mo. Hindi ka na mapasugot, bisan paano. Ang susan sa lawas, pabiligan ta, samtang nagapaluya, ikaw dra, sino yung magpagsik pa mo ka na tawe. Ano pagad? Ano pagad tawe? Antioxidants, pangontra sa arthritis, di ba tawe? Yes, pangontra sa arthritis kay mansuno sa pagtuon, effective iya nga pangbato sa arthritis ang pinya. Sa diin, may ari ni siya bromelain, amo ng vitamina nga makabuligid para malikawan ang ano nga sahi nga pagpalamanog, ang pag-inflame bala, paghubag, o pod na ang pagpalanghubag man sang imo nga mga muscles na makabulig man kung mangin regular ang pag-consume sang pinya para maka-experience sang short-term symptoms sang arthritis. Kung hindi mo kaya, i-juice mo siya
pero mas nami, di ba lang fresh, no? Na fresh, di nga pinya, sa, sa box or sa can na, mula na iya. Okay na lang, opihan mo kung daway ka time to, depende na lang sa imo. Yes, nami man siya pampaslim, pampalose weight. Gusto mo nga mag-lose weight, tapos na, kaon ka lang pinya, everyday, paamo ka na blataw, no? Kaon ka lang pinya, everyday, pwede na, paamo ka na. Kag magluwasin na, upod na lang na sa diet mo. Adi pag-ged, damo ni sakwan mo fiber sa nambal na naton. Nangapagawa sa mga toxins, nagpat sa lawas ta. Pero, tandaan lang nga hindi pwede ang pinya nga i-consume ta lang. Kinanglan, tandaan lang natin na pwede man natin siya ma-include sa diet plan mo. Kaya nga, gina-recommend man inasang aton mga nutritionist ka, tandaan din kinanglan mangin, manggaranon ikaw. Manggaranon sa mga nutrients sa lawas mo para maging healthy ka. Disiplina. Ang kunon mo gid. Gusto nga pagpili sa imo ginakaon adlaw-adlaw, gina-consume adlaw-adlaw para nga maging healthy ikaw, maging healthy nga atong mga kawatan, maging healthy nga atong bugos na pamilya. Especially ikaw. Adlaw-adlaw. Okay? So, ina ang atong sini, topiko iya karon nga adlaw ang pinyabaw. Okay? Kaya na barato ang pinya. Mayroon, namit dito ang pinya. Paglantaw ko lang na mag-slice kayo ng nagalibod. Pwede mapaslice. Dasig lang yun. Gani, do mga isa ka minuto. Kuan kung punta, tapos palibuton ang kutsilyo ng adipis, sa sulod, sa panit. Pagkatapos slice, niya na sa sulod mo na, pagtaktak ang mo na slice na, wow. Dawagin bakal mo lang sa supermarket. Pagkagat mo, karinis-rinis, pakapinpakon ang pinyalin sa Don Salvador, Benedicto, namit, din man dito ang gagmay lang, no? Diba? Okay. So, yun na na-share natin sa sininga hapon. Kadto na kita, Tita Wilma, sa atong pagbasa sa mga zodiac sign para sa atong pag-check horoscope karon nga adlaw. Sa mga horoscope karon nga adlaw Lunes, Setyembre 13, 2021. Yes, Tita Wilma, unahon naton ang zodiac sign nga Virgo. Sa mga nag-celebrate ng ilang birthday, yes, kay Wilma Cabarles sa Isabela, happy birthday sa imo. Sa ibang pagid natin din ang mga kauto nga nag-celebrate ng ilang birthday today. Happy birthday sa mga mag-asawa man nga nag-saulog sa ilang wedding anniversary. Happy anniversary. Ma'am Lani Herumiano dito sa Buwan, yes, mayong hapon lang daan. Nasa peace, kalum lang ka mo. Okay, Virgo? Maayo ang dalagan o maayo ang sulod sang grasya sa imo karon nga adlaw. Anami lang. Hindi mo lang pagkalimtan, Virgo, nga magpasalamat ka gid sa mga tao nga nagasuporta sa imo. Pasalamatan mo gid sila. And above all, pasalamat ka gid sa mahal nga Dios. Tagaan mo man sa nagakaigo nga panahon, tagaan mo man sang kalipay ang imo pamilya, nga nagakahidlaw sa imo nga makaupod ka. Magsuwat mo nga numero Virgo 12, 25, 38, kag 10. Purple is your lucky color. Sa mga Libra naman, ang mga Libra Setyembre 24 to October 23. Ano naman ang ginaplano mo para sa imo trabaho or para sa imo mismo kaugalingon? Sunda kung anong ginaplano mo para sa imo kaayuhan. May ara, ikaw makilala nga tao nga mabinuligon. Siya gid ang makabulig sa imo plano. Mga maswati mo naman nga numero Libra 47-35, just the 8 kag 7. Magenta red is your lucky color. Sa mga Scorpio, ay mga Scorpio na taong October 24 tugtog Nobyembre 22. October 24 tugtog Nobyembre 22, Scorpio, hindi pagpamatii ang informasyon nga imo na baton kung hindi ina-kompirmado. Hindi tayo magpati. Confirm mo ginanay. O sisaon mo ginanay. Kinahanglan, cool ka lang. Cool ka lang. Magpakatawhay ka sa tanan nga kahigayunan. Hindi ka magpadala-dala sa silabos ang malatsagon mo kay suno sa imo horoscope kung magpadala-dala ka problema nga dako. Diba? Sila. Magsuwati mo nga mga numero 46, 22, 37 kag 12. Sapphire blue is your lucky color.
Mga Sagittarius naman, mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23 to Disyembre 21, abi mo bala Sagittarius, ang mga tao nga nabuligan mo, sila man ang tao nga magabulig sa imo sa tion nga ikaw ang magakinahanglan. Gani hindi ka dapat magkabalaka. Wow! Suwerte mo naman. Maswerte mga numero Sagittarius, 26, 38, 15, tag 8. Push pink is your lucky color. Yes, ang mga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 to Enero 19. Kung ano ang intensyon, kung anong intensyon mo nga nagbunga na ina sang kaayuhan para sa imo, ikaw gid ang una nga maka-eksperyensya sina. Kung hindi man maayo, kinahanglan pulo paminsaron mo gid anay, ha? Kay kung hindi maayo, kag hindi nami ang resulta, wala kasang basulon kundi mismo kaugalingon mo. Maayo lang kung maayo, kung hindi maayo, di wala ka mahimo, kundi batunon ang resulta kay ina ang imo desisyon. Amo na nga kung may ara ka dapat desisyonan, paminsaron mo gid anay. Capricorn, 15, 23, 27, kag 10, mga masuwati mo nga numero, amethyst violet is your lucky color. Yes. Aquarius, ang mga Aquarius naman na tao, Enero 20 to Pebrero 18. Wow. Ara, may manok sa politika, ang layo pa ito ni eleksyon. Hindi ka kuno magsugal, parte iya sa pagpanahor, hindi ka man magsugal sa patagsang politika, kay nga mapiyerdi ka lang kang maglain gid ang imo buot. Magpulo pa mensar kagig kuno anay suno sa imo horoscope po, Aquarius. Mga maswati mo naman nga mga numero 32, 46, 26, kag 13. The twin yellow is your lucky color. So, nabatiyan natin sa zodiac sign. Pila pa lang na. Bantayan naman natin ang nabini natin ng mga zodiac sign para sa ating horoscope. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante ng mga commercial. Ang kapiko. Okay. Manamiyaw naman tayo, no? Manamiyaw naman ta, daligid lang. Ada man sila. But anyway, thank you so much. Kay Nining. No? Nining Saragosa. Mayong hapon, ada ko na nagaupod man sila online. Salamat, gid, kag mayong hapon lang dira sa inyo. Kag ada man si Godofredo, ni mga, sorry, gida, Godofredo Gonzales. Good afternoon, salamat gid. Kag yes, mayong hapon man kay taneni Campaniel tane, good afternoon. Kag mayong hapon man dira kay Mikmik. Mikmik mayong hapon. Kay Albert San sa Talisay, ara man nagaupod sa itong sa sining hapon. Albert San, sorry. Kag kay Inday niya, ra kada taway kag kay Inday Ani, salamat man kag mayong hapon lang da. Anthony Jones sa Villo Siblano, kamusta kay na? Anya Tita good PM, I miss you. Miss you too, congratulations sa imo. Dali lang gikato na akong tutunlan. Dali lang gid. Inom ko na tubig, not kay Ray Barrioga, mayong hapon, Tita Wilma. Yes, pag-greet Connie Oyus while nag-answer sa iyong module. Wow, nag-answer ko pa sa inyong modules. Kapamati, paano ka muna karon magka-concentrate? Tita Wilma, thank you, Gid. Salamat dayan, Tita Wa. Nanay Thelma Iguico, salamat man sa imo. At Tia Kim, thank you for the heart. Salamat gid sa imo man. Kag
masibla madula sa gulpi. Masibla madula sa gulpi. Relax lang na. Thank you man sa heart. Heart daw. Thank you, Kit. Kamusta lang da sa inyo? Ray, Anthony, at Connie, dormitorio mayong hapon. Kay Eboy Sarabia, good afternoon man. Kay Juvie Monares, sa imo salamat, kid. Na? John Robert Cunanan Saldo, mayong hapon sa imo. Kathy Calatrava, yes, salamat ha, mayong hapon lang da. Ted Rose Peria Plahero. Kay Franklin Telogio. Andrea Amanda Jaime, mayong hapon lang da sa inyo. John Mark Mendoza, salamat man. Kay Nona Agravante, kay Joey Libacao. Ophelia Buenconcio Hansen, kay yes, salamat kita. Ami Fel Ormando. Okay. Enough lang nanay, hasta lang nanay si Tita We. Salamat kit sa inyo. Salamat kit. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan patayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong nga pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Okay, para kita para mag-site ng coffee break ng video guys. No? Sa ating coffee break, syempre, ang Icon Man, Send of Facebook. Hindi kami ipuli sa soya, pag-ibig na at the favorite vitamins and loss istasyon sa pagbutlak sa adlaw sa pagtuhaw sa Tandaan, Seattle Plus Coffee is my inspirasyon aksyon Happy radyo birthday na kay Cecil Olaera patayon aksyon radyo bakolod saludo Alin Alin man kinay, nanay murugtingin sa ilan na susunod. Hazel, happy birthday sa imo, ma'am. Thank you, Kit. Kag-yes, padayon kita. Alas dos ano na ito eh. Ay, yung Pontolas Stress na Action Radio Philippine Standard Time, daligid lang. Ang ako nanay, 3 o'clock, prayer. Okay. Padayon na na si Tita Wilma. Wilma. Okay, rin na lang dugay-dugay. Tapos na lang natin naton nga mga
Zodiac sign para sa second horoscope. No? Pisces na kita. Ayan sini Pisces, mga tao, February, Justin, Webber, Marso 20. Oy, na-realize mo man talaga ng Pisces. Nga may purpose man galing mo kabuhi. Ay, Pisces. Kinanglan kung lagkaman ang samtang may gayon. Panipaw niya. Mga maswat yung mga numero 22, 30, 48, 16, Ruby red is your lucky color. Sa mga Aries naman, mga Aries also, pinutubab, Justin, Webber. Aries bisa na nung pangmatabo, tingon mga magin, on-time ikaw, sa mga tupiko ang mga issue. Kung hindi mo nga, kung hindi ka gusto nga maghinan ang interes ng iyong inaistorya. Maswati mo man yung mga numero, just 8, 29, 46, 14. Forest green is your lucky color. Yes, ay kita sa zodiac sign na Taurus. Ang mga Taurus na tao, ang 20 to Mayo 20, magpalapit ka Taurus sa tao mo, ginasaligan mo. Kung may mabatsagan ikaw doon lang alam o may problema ka, na makapag-feeling, makapag-feeling sa iyo, palapit siya. Mas wati mo man ang mga numadali lang dito. Kung pa mag-podcast siya, lang mga magkusuwa sa wala sa ibalo, dapat ibalo sa imusin problema or similar, may idea siyang tungkol sa iyong problema. 56, 27, 32, kay 12, magpaswating na numero blue is your lucky color. Yes, Gemini, ang mga Gemini, tao Mayo 21, Junyo 21. Nagadugang man ang iyong mga resources, then i-inspire ka man sa iyong trabaho karong adlaw, kag sa iyong dira bulubalik niya. Okay man na siya, dali lang daw. Happy ang love life mo karoon ng adlaw, Gemini. Maswati mo naman yung mga numero 22, 25, 12, 50. Mocha brown, your lucky color. Cancer. Ang mga Cancer na tao kung yung 22, tugtog yung 22. Cancer, Mateos, sa mga horoscope. Pagkat siguro mag-tiktok ay, ha? Isa na si Cancer, maganda ikaw sa isa-ka-tiktok dance video. Posible instant frame effect mo ba? Actually, ako mo nag-trends. Kaya mo nagalingawan, di ba? Kinanglan mo nung magtuon kung hindi kabalok tuon. Kag-enjoy mo lang. Mga swati mo yung numero 26, 22 días kag 15. Blue is your lucky color. Kagkatapusan natin ng zodiac sign Leo. Ang mga Leo naman. Sorry. Kung yung 23 gusto 22. Mabatsagan mo karoon nga medyo na kulang ka. Pero hindi ka maglaon. May grass ka na mag-aabot. May mabulig sa inyo. Mga maswati mo naman yung mga numero 11, 18, 26, 36. Burnt orange is your lucky color. Sa nabatian natin natin sa zodiac sign para mag-second sa horoscope sa karong Lunes. September 13 to 20. Sa sinigabahin, mga muyuan ay kita. Mga baisitito, opinion ko sa pagmamuyos ng orasyo imperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon. Sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bindisyon ang among mga pagpanikasog
sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sa pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag salamat gid sa inyo pagupod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sa orasyo Emperata. Ay, this month si Wilma magpaalam sa sinigang hapon. Malikap kami sa mga winners para sa pasada pa premyo namin 2021 sa Action Radio Bacolod. Ang inyong mga premyo, sa ito mga drivers, kuhaan ninyo diri, ha? Ang inyong premyo, yes, Romeo Santa Ana, 57 years old, sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City, na isa ka tricycle driver. Ang premyo mo, gahulak sa imo. Si ano pagditawe, si Arnel Di Jose, sang nagkastiliana, ha? Ang iya, siniginadala na bak sa bakungan Bacolod. Bakit nga, monitor mo. Sa Action Radio. Sa bakungan Bacolod na bus, si Arnold Di Jose, ang inipremyo ko adin sa Action Radio. Kag siyempre, kasi si Freddy garing galo, sa barangay si Paniya, Bacolod City, isa kag jeepney driver, Freddy garing galo. Ang imo premyo, nagahunap diri. Ina para magsapromo sa Action Radio Bacolod, nga pasada pa premyo panalo 2021. Okay. Una sa pagpaalam na ito yung matungod wala na kita siyang panahon pa, ang ato naman Bible verse of the day na mabingin sa inyo, halin sa Matthew chapter 24 verse 35, Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Salamat kay mayong hapon sa inyong buwak na naman. Standby sa mga tahong na drama. Nagpahising pagsitupa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon. Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting